Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon, Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon, Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters. Golden Dev nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon, Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon, Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa mga pangulong didalan sa mga balita lokal, bidding para sa bagong kontraktor ng mga kolekta sang basura, posible patigayunon sa Enero o kung Pebrero sa masunod nga tuig. Isa patay, isa pilason sa pagpangluthang sa syudad sang Sipalay. Sa balita nasyonal, suspension sang military operations posible ideklarar sang AFP. General Appropriations Bill na tala na permahan ni Presidente Marcos sa Desyembre 16. Maayong aga Bacolod, mga aga balugamahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Huwebes, Desyembre 15, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Eden Aboso. Aksyon Boy Duran. Sa detalye sa mga balita lokal. Ginpahayag ni City Administrator Pacifico Maghari III nga posible sa Enero kung Pebrero sa sunod nga tuig makapatigayon sang bidding para sa bagong kontraktor sang basura o kuna mga kontraktor sang mga kolekta sang basura sa siyudad sa Bacolod. Sunod kay Maghari karon nga Disyembre, target nga matapos ang bagong nga terms of reference para sa bagong nga kontrata. Ginpahayag ni Maria Fe Tres Puentes, Officer in Charge ng Department of Public Services, nga may gintukod si Mayor Albi Benitez nga Technical Working Group nga mo ang nagabalay karon sa term of reference. Una, inpahayag ni Mayor Benitez nga kapinwalo na ka mga kompanya ang interesado nga mangin kontraktor sang pagkolekta sang basura sa syudad. Sa Desyembre 31 sining tuig, magatapos ang duha ka kontrata sang IPMCDC kag ini ang mapalawig tubtob sa 2023 tubtob nga makapatigayon sang bidding. Gapadayon malang kita no sang mandate gid sang office. Our mandate is one ang aton nga solid waste management, and number 2 ang aton nga street cleaning services, kag nagapadayon ang aton nga information and education campaign. Ang kabahin sa pahayag ni Maria Fe Tres Puentes sang DPS. Ginaduso naman ni Councilor Celia Flor ang ordinansa nga magahatag sang recognition ng pagkilala sa mga Bacolodnon nga may maayong nahimuan. Si Flor nag-file sang proposed ordinance nga ginaprubahan sang konseho sa first reading. Sunod kay Flor, may mga empleyado o kon ordinaryo nga pumuluyo ang nagahimo sang maayong binuhatan kangay sa pag-uli sang nadula nga wallet. Ginehemplo man ni Flor ang pagsaway sang concerned citizens sa tuyo nga pagpangawat sang 3 ka mga lalaki sa manhole cover sa Dalan Araneta. Ang ordinansa ginatawag nga I'll be the change, pero plano ni Flor nga islan ini kag himuon nga be the change. Natalana nga magpatigayon si Flor sang public hearing sa sining nga proposal. Kadamo bala, for example, post bala damo makita tay na bila mga may mga empleyado kita diri sa syudad, may ara man nga mga job order, may ara man nga mga ordinaryo nga mga pumuluyo nga makita naton may mga acts of honesty, no? For example, may gauli sang wallet nga nakita nila sa merkado. Ang kamahin sang pagpahayag ni Bacolod City Councilor Celia Flor. Sa ibang banaton nga balita lokal, ginalauman ni 5th District Congressman Attorney Dino Yulo nga matalakay na sa plenaryo sang Kamara ang ginaproponer nga NIR Bill bangod sa pagpaninguha nga ginahimo sang Technical Working Group sa House Committee on Local Government. Sunod kay Yulo, bisan pa man ang lokal nga mga opisyales sang Sikihor ang naghimo na sila opisyal nga panindugan angot sa among lihok. Duga pa ni Yulo, kung magtayo lamang ini nga proseso, sigurado nga mayara gid sang dako nga development ini nga proposal sa first quarter sa tuig 2023. Kumpiyansa man ang kongresista sa suporta ang ginahimo sang Senado apang initanan ang mahatagan lamang sang katumanan kung suportahan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr.
Patay ang driver sang motorsiklo kag pilaso naman ang angkas sini matapos ginluthang sa sitio Camp Valdez, Barangay Mambarotos, syudad sang Sipalay. Las 12:30 sang hapon Miyerkules. Ang napatay ginkilala kay Jomel Espora, ligal ang edad, samtang ang pilason ginkilala naman kay Rogie Fajardo, 23 anyos, tanan residente sang Barangay 5, syudad sang Sipalay. Sa pagpangusisa ni Police Master Sergeant Robert Castro, case investigators ng Sipalay PNP, nagabiyahe ang duha padulong sa Banwa sa Hinubaan sa natabo ang insidente sang pagpanglutang. Sunog kay Castro, hindi pa may establisyar ang manera sa kon rason sa pagpatay tungod malayo sa natabuan ang mga ang saksi nga nag-aligar lamang nga may nagasunod sa mga biktima nga isaman ka motorsiklo kag sakay ang mga sospetsado. Sa inisyal nga impormasyon ni Castro, pila sa ulo ka naglain-lain nga parte sang lawas ana ang kon Espora nga gintunaan sa iya kamatayon kag sa agtang naman kay Fajardo nga ginabulong karon sa hospital sa syudad sa Bacolod. Sa karon, nagapaking-angot pa ang otoridad sa pamilya ni Fajardo angot sa pinakalitas sining medical condition. Samtang may pagpati si Castro gasanda Espora kag Fajardo ang parehos nga target sa pagpanglutang kon basehan ang igo sa lawas sa ilang nga naagom. Ginatutukan pa sa karon ang rason sa krimen subong man ang identity sa mga sospetsado. Ang victim ta ma'am, duwa nakasakay sa XRE motorcycle. Ang isa, ang driver is on the spot. Ang yang backrider is sa hospital. So para ma'am negative pa ma'am, under investigation di pa ma'am status sa amon ma'am. Ang kamay sa pagpahayag ni Police Master Sergeant Robert Castro. Pilaso naman ang mag-utod sa pagpanglutang nga nagluntad sa sulod sang isa ka ilimnan sa Barangay Salvacion, Banwa sang Murcia, pasado las 12 ang tagna sang kagahon Disyembre 14. Ang mga biktima ang gikilala nga Sanday Erwin Magwad, 22 anyos, kang isa ka menor de edad sining manghud nga lalaki. Ang mga biktima residente sang Hacienda Georgina, Barangay Iglawaan sa Muman nga Banwa. Sunod kay Police Captain Mark Joel Reclamado, ang hepe sang Murcia PNP, naghangkatanay sang inaway ang menor de edad nga biktima sa iban nga nagainom sa sulod sa lugar o kung sang bar. Upod sa kunlipod sa ihibalo sang biktima, armado sa wala mahibaluan nga kalibre sang armas luthang ang iban nga mga customers. Naglunta ng komosyon sa sulod sang bar, kagintiro ang menor de edad nga biktima sa isa sa apat ka mga suspitsado. Samtang ang tatlo ka iban pang suspect ang nagkastigo kay Magwad. Padayon karon nga ginabulong ang mga biktima sa ospital, samtang nakapalagyo naman ang mga suspect matapos ang insidente. Sa iban pang balita lokal, mag-utod ang sospetsado nga nagbuno sa isa ka menor de edad sa Hacienda Amanda, Barangay 8, Ciudad San Victorias, pasado las 10 ng gabi sa Lunes, Desyembre 12. Sunod kay Police Lieutenant Janus David, Deputy Chief of Police ng Victorias PNP, ang utod mismo sang nobya sang menor de edad nga biktima ang sospek sa krimen. Ang mga sospetsado amo sa Jomer Season, ligal ang edad, kag isa ka menor de edad nga kapid sang nobya sang biktima. Sunod kay David, nagapangimon ang mga sospetsado sa biktima, bangod nga sa iya na nakatutok ang atensyon sa ilang mga himata. Pagpahayag ni David, hindi pa nila mapalayag ang kompleto nga detalye sang krimen, bangod nga wala pa makuhaan sang dugang impormasyon ng biktima kag ang mga saksi. Sa karon, padayon nga ginabulong sa ospital ang biktima, samtang nakapalagyo naman ang mga sospetsado. Nakumpeskar naman ang 340,000 pesos nga balor sa ginasuspetsyon Shabu sa bypass operation sa Philippine Drug Enforcement Agency sa Purok Miracle, Gatuslao, Barangay 6, Siyudad sa Bacolod. Ginkilala ang subject sa operasyon sa kay Benny Buenaventura, 21 anyos, tumandok sa Barangay Agisan, Siyudad sa Himamaylan, kag temporaryo nga nagapuyo sa Purok Kagaykay, Siyudad sa Bacolod. Suno kay PIDEA Agent Bamboo, si Buenaventura ginakabig nga high value target kag naktuhan nga nagabaligya sa illegal nga droga sa mga operatiba. Nakuha kay Buenaventura ang 7 ka bulto sa nasuspetsyohan shabu kay isa ka elongated plastic sachet nga ginusar bilang buy-bust item. Arestado ang tatlo ka mag-utod sa buy-bust operations ng Silay City PNP sa Buena Vista Phase 2, Barangay Ginhalaran, Siyudad San Silay, pasado las 2 ng hapon, Desyembre 13. Ang mga nadagpan ang Musanday Angelito Katanghal, 56 anyos, Jerry Katanghal, 41, kag Edsel Katanghal, 58, kag parehas nga residente sang among lugar. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Daroca, hepe sa Silay PNP, yara na sa watch list sang kapulisan ang
ang mga mag-utod. Wala sila sa trabaho kag tinuig nang involvado sa transaksyon sa illegal nga droga. Nakuha sa ila ang 16 ka magagmay, 5 ka dragko kag 3 ka medium-sized nga sachet sa ginasuspetson shabu. Tanan ginabulubanta nagabugat sang 25 gramos kag nagabili sang 170,000 ka pesos. Priso karon na mag-utod sa custodial facility sa silay PNP kag pasakaan na sang kaso. Gindangop naman sa isa ka lalaki sa Aboso PNP ang ginalegar burning incident nga natabo sa proper Tabunak sa din na duha ka SKW sugarcane trucks nga ginapanag-iyahan ni Teotimo Ballesteros Jr. Ang alas 10 ang aga Miyerkules, ginkantuan naman sa kapulisan ng lugar agon magpatigan sa ocular inspection. Nagwa sa investigasyon kag sa panuaron sa duha ka drivers ang insunog nga mga truck nga mga miyembro sa communist terrorist groups ang may kahimuan. Ginabulubanta 600,000 pesos ang kalitan sa ginsunog nga mga truck. Samtang na-recover man sa kapulisan ang isa ka leaflet nga may nakasulat nga 79th IBPA nag-RSC SP sa Northern Negros tawhanon kinamatarong ginlapas nga napitsahan ini sang Hunyo 11 tuig 2022. Sa katapusan nga balita lokal, voluntaryo naman nga ginsungka sa duha ka persona, isa ka 38 revolver ka explosive device sa Bacolod City Mobile Force Company, Bacolod City Police Office Intel Operatives. Sunod sa Intel Operatives ng BCMFC BCPO, ang 38 revolver may isa ka live ammunition ang ginsurrender sang 29 anyos nga lalaki sa Barangay Granada sa idalom sang armas baylo bugas sang programa angot sa kampanya sang tokhang kontra armas luthang sang PNP. Ang nasambit nga armas gin-turn over kay Police Corporal Henry Awakay, supply PNCO sang BCMFC para sa nagkakaigong nga disposisyon. Samtang ang 50mm mortar naman ginsungka sa 58 anyos nga lalaki, kagyara na sa kustodiya sang Explosive Ordnance Disposal Unit K9 Station sang BCPO. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:12. Suspensyon sang military operations posible ideklarar sang AFP. Samtang General Appropriations Bill na tala na pirmahan ni Presidente Marcos sa buwas nga adlaw. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balitang Bayan Numero 1. Kag sa ato naman pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sa... Yes, good morning mga ka-aksyon sa naga-monitor dito sa Facebook. Good morning sa inyo and good morning Aksyon Eden. Yes, good morning, Action Boy. Kag sa tanan naton nga mga ka-aksyon. Good morning man sa ako nga punggot. Kito, nagkatol pag abong ang sakit. May punggod ka? Oo, wala nagduwa, nagtupad sila. Ano naman kakinis ang kutis mo? Wow, thank you so much. Amo ginayakis sa akin nanlan, wag ibdang yabok sa lawas. Yabok! Hindi kagaw. Kinala naman yabok sa Kasi sa lawas. pulaw ko gabi. Yes, thank you so much to your 3rd Brigade, Infantry Battalion. And of course, good morning, Brigadier General Inocencio Pasaporte. Thanks so much for having me tonight. Having me last night. Upod mo gabi mga army. Yes, mga armies. Kaya mo man sila tanan pa sa jahon sa Yes. ilang kaywatan. Yes. Okay. Perfect. Okay. Te, Hindi ka Wag ito nagkalati palo.
Hindi pa naman sadyang Good morning sa aton mga friends from the 303rd Infantry Brigade. Yes. No? General Pasaporte who is about to retire this year, no? Oo. Manong retire na si General. Muna nga daw medyo bung gagrong ilang Christmas party gabi ay. Naka 3 years di gali si Okay, Sir Pasaporte. 2019 asa nagbulos Dili pa siya nag-ano mo, kay Sir Arevalo. kay General Benedict Arevalo. Dili pa siya nag-break gen. Si General Arevalo, musta General? Merry Christmas General. Okay lang ano Okay lang sa kuno. Merry Christmas lang da kay General Arevalo though. Third ID. Yes. Commander, sige. Sa naga-monitor niya sa Facebook, please like, follow, and share sa aton nga FB Live. Maayong agada sa tanan nga nagapangapi. Ako yan nakapangapi na ako actually din bagulang kay. Yes, kay early ka pa mo. Early pa Do ko. mga 4:01 ari ka na. Yes, so okay. Sugata ko tong isa ko po sa Christmas party gabi yon niya. Dutay lang aton yung oras na tulog no. Lingkon oras na puli aw niya mga alas 10 gulo. Abi ko pa puli pa lang siya. Hindi na alas 10 ako na puli gabi niya. Dutay lang oras ng natulog yan. Kaya sugata ko siya. Ikaw imagan mo ako last 2. Naman. Di siya ka nasugata mo. Kaya programa na sa tiyaran da sa kunaga ga panaog da sa kadalo mo. Kanay da piramida. Si Migo Tagari Duruelo Good. Sige, good morning man kay Dennis Richard Tiboroma, press. Good morning sa imo. Ang Pasko ako daan, dalon mo sa 23 ha. Yes, dalaan naman ka-isda naman ang dalon. Ang mga ka-EFC naton bala. Kundi mayara kita sa ila sa 23. Dan hindi na mo pa problema pa sa 23 nyo lang dala mga gift nyo sa amon. Wow. Muna. Oo. Karon hindi naman ano naman si Ma'am Cory Vida. Basi makonsa mo stress. Mas stress na sa karon kapila dito dagi pamangkot kung tagpila. Kasi todo stress ka mo yan nung tudal unta kay Aksyon Boy man, kay Aksyon Eden man. Ano lang ng steak. Ano nga steak man? Barbecue steak. Sige. Si Ati nga niya madalagi na iya. Suman. Balinsyan na gito. Balinsyan. Level up. Namuon mo kuha na panakot. Naka-level up. Hindi kami bala gusto sang hindi kami bala gusto sang commercial. Base puro na pilit taw. Gani. Sige, kag sa aton nga magka-aksyon ha. Ang Aksyon Radio Philippine Standard Time, last size 19, sa detalye na sang mga balita nasyonal. Posible nga magdeklarar sang suspension of military operations o konsumo ang Armed Forces of the Philippines para makaselebrar sang Pasko ang mga soldado pati na ang mga rebelde. Sunod kay AFP spokesperson Colonel Medel Aguilar, bisan bukas sila sa SOMO, wala siya sang ideya sa rekomendasyon angot sini. Pahayag ni Aguilar, pwede nga deklarar ang SOMO sa mga lugar nga mahuyang kagjutay na ang mga terorista. May diretso man sunod sa iya mga soldado ka rebelde nga magselebrar sang Pasko. Samtang gipasakan ni Philippine National Police Chief General Rodolfo Azurin Jr. sa full alert ang tanan nga Special Action Force
pati na ang 17 ka Regional Mobile Force Battalions para malikawan anuman nga kalakasan sa pagselebrar sa mga rebelde sa ika-54 nga anibersaryo sa Communist Party of the Philippines sa maabot nga Disyembre 26. Ginpahayag naman ni Department of Budget and Management Secretary Amena Pangandaman nga natala na permahan sa Disyembre 16 ang 2023 General Appropriations Bill abang mayara sang duha tubtub tatlo ka items nga i-veto si Presidente Ferdinand Marcos Jr. Sunog kay Pangandaman, may ginabulubanta 70 bilyones pesos ang luyag nga i-realign apang sang ginusisa sang DBM kalabanan sang pondo ang nagakadto naman sa mga prioridad sang administrasyon. Sa kalakip sa prioridad among sektor sang edukasyon, social assistance sa mga senior citizen, kag transportasyon. Nagkita na ay kang nag-istoryahan ay Senay Presidente Ferdinand Marcos Jr. kag European Council President Charles Michel sa Brussels, Belgium. Nagpatigayon ng duwa sang bilateral meeting antes pa ang Association of Southeast Asian Nations European Union Commemorative Summit. Ginimitar ni Michel si Marcos para magpartisipar sa ASEAN-EU event. Sa summit, ginapaabot nga talakayon ni Presidente Marcos ang mga prioridad sa iya administrasyon, partikular na ang pagpasangkad sa kooperasyon sa agrikultura, negosyo kag maritime ties. Ginendorso na sang Commission on Appointments Committee ang kompirmasyon sang ad interim appointment ni Nelson Celis bilang Commissioner sang Commission on Elections. Bangod sini, padayunon ni Celis ang unexpired portion ni Anay Common Commissioner Aimee Torrefranca Neri. Si Celis magaserbe bilang Comelec Commissioner tubtub Pebrero 2, 2029. Madumduman nga isa siya sa mga opisyal nga na-bypass ng CA ang appointment sini sa tung bulan sang Setyembre. Samtang magpabilin bilang officer in charge si Undersecretary Maria Rosario Vergeres ang DOH tubtub magtakop ang karon nga bulan matapos nga hindi covered ang iyas ning appointment sa gipagawa nga memorandum circular nga in-issue sang Office of the President. Ginklaro ni Vergeres nga hindi siya apektado sa una nga memorandum ng paggawa sa Office of the President angon sa appointment sa mga OIC sa departamento kag ahensya sa executive branch sa din wala sang may giningadlan nga magabulos sa iya bangod siya ang yara sa career executive. Sa pinakaulihing nga memorandum, ang mga OICs lakipan ang mga non-career executive officials nga nag-ookupar sa CESO post ang magapabilin sa pwesto tubtub Disyembre 31 o kung tubtub nga may gindesignar nga magabulos. Si Vergeres, ang isa ka career health official, ang nagserbisyo na sa DOH ang malapit 3 na kadekada. Sa dugang pa nga balita national, wala sang may nabaton nga extradition request sa Department of Justice gikan sa US government angod sa ginapangatubang mga kaso ni Kingdom of Jesus Christ founder Pastor Apollo Quiboloy. Ginpahayag ni Justice spokesman Attorney Miko Clavano, nagpatigayan na sila sang inventory sa mga kaso bato kay Quiboloy dire sa Pilipinas. Pathag ni Clavano, magahulag ang extradition ni Quiboloy kung mag-aaksyon ang US government angot dire. Sa piyak sini, una na ginapasiguro sang Lunes ni DOJ Secretary Jesus Crispin Remulla nga magasunod sila sa extradition treaty sa Amerika. Sa karon padayon nga nagabantay ang DOJ kung maipadala nga extradition request ang US government. Arestado naman ay sa kalalaki kang iyas din nga nagabusong asawa matapos makuhaan sang 3 ka kilos ang ginapatian o kung ginasuspetsyohan shabu nga nagabalor sang 20.4 milyones pesos sa Taguig City. Sa investigasyon, sakay sa isa ka gray nga salakyan ang mag-asawa kaupod ang 2 ka tuig nga bata sang lampasan ang isa ka checkpoint sa Pindato Street sa barangay Upper Bikutan. Ginlagas sa mga pulis ang salakyan sa mag-asawa kag sang maabtan sila sa isa ka nagaduag pink nga eco-bag. Ila nakitaan ang mga plastic sachet sa ginapatian shabu nga nasulod sa tea-bag. Pagduda sa mga pulis, konektado ang mga suspect sa isa kadako nga sindikato. Ginaako naman sang 32 anyos nga lalaki nga iniina ikatatlo ka bes nga nag-deliver siya sa droga apang ipanghiwala nga nakahibaludri ang iya asawa. Nagpatigayon na sang follow-up operation ang mga kapulisan para mibuluan kung sa diin naghalin kag diin idulong sa mga suspect ang ini nga droga. Sa katapusan nga balita national, nagkompiskar sang otoridad ang 325 milyones pesos nga balor sang ginpalapaw nga produkto sang langis sa syudad sang Tagum, Davao del Norte.
Sunod sa otoridad, wala sang mapakita nga dokumento ang mga sospetsado angot sa masobra 1 ka milyon ka litro sa mga produkto sang langis nga ginsakay sa barko nga MTKR Lilian Marie nga nagapanakayon sa baybayon sang Maco Davao de Oro. Ginpahayag pa sa otoridad nga lain-lain ang Maritime Mobile Service Identity kag call sign nga ginausar sa nasambit nga barko. Natala naman nga pasaka ang mga sospetsado sang kaso sa paglapas sa Section 1113 sang RA 10693 o kon Customs Modernization and Tariff Act kag Section 7 sang DOF BOC BIR Joint Circular 001-2021 on treatment of unmarked fuel, diluted marked fuel or containing fraudulent marker. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:25. Morning danay sa kay Raymay Baranyo Lingoste, Miss Jinky de Alagdon, Evelyn Sinaon, Alex Monteza, Ana Sinoro Morning Man, kag Ruby Fukihara, Jojo de los Santos, Francisco Guangco, Atia Kimiriman, Ronald Langote, Mang Agadra, Jose Froilan, kag Bing Salvalion. Good morning sa inyo, no? Kag sa mga ginapatamyaw ninyo karon na lang na, no? Kay wala na kita sa panahon sa aton nga pagpangalaga diri sa Aksyon Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Action Report, second portion. Upod ka Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod gapon sa inyong news team. Aksyon Eden Aboso. Kag Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. GSM Blue. Choose